Ang pagpahuway o kunang pahuway nga ginahambalan, ginmensionar sa balaan nga kasulatan, labi na gid sa Old Testament kag sa New Testament. Isa lamang kapasiyog na pamuno lamang o kun isa lamang ka ehemplo sa ngaton matudtod nga pagpahuway kun didto nakita sa iya ginharian sa bagong langit kag bagong duta nga magaupod kay Kristo sa wala na sang katapusan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtalakay, pagbusisi, o kung pagtalupangod sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College in collaboration with the Agura Ministry sa School of Theology diri sa gihapon sa aton eskwelahan Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Tomado, ang inyong masunsun nga host sa sinayng programang Pagtuon Subong. Kag ako subong excited kay ari may duwa kita ka mga bisita. Ang una nga ako ipakilala sa inyo pagid ni makita for the first time. So bago pa lang gid siya nga nakigupod sa aton, siya level 3 student, a theology student diri sa CPAC. Nagakuha siya sa pagkapastor kag siya subong ara sa level 3. Originally si Sir Edwin Rolio halin sa Mandaon, Masbate. Apang ari siya diri sa 4 na 4 ka tuig sa CPAC, kabalo na siya mag-Ilonggo kung kaisa. Though, but he is not a real Ilonggo. Akon siya ginimbita because I know nga makabulig man siya sa aton nga pagsaysay sa aton nga leksyon. Sir Edwin, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Doc. Salamat sa imbitasyon nga makaupod sa pong sa aton nga programa sa pagbahin-bahin sa inyong mga pulong sa atong Ginoo. Amen. Ang ikadua mga kauturan, masunso na nga inyo nakita diri. Akon gini siya ginibitar sa sining eleksyon because ang aton leksyon madalom-dalom mga kauturan. Gakinahanglan sang eksperto, kag gakinahanglan sang eksperyensya nga makasaysay sini. Ang aton nga bisita wala sang iban si Dr. Pastor Victor Montaño. Siya professor naton sa Old Testament diri sa aton nga School of Theology sa CPAC. Kag mga related subjects. So makabulig gini siya mga kauturan sa pag-explicar sa aton nga leksyon sa leksyon 11, Longing for More. Pastor Dr. Victor Montaño, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Doc. Kag madamong salamat sa pag-imbita nimo sa sining programa. Kag akon man ginatamiyaw ang aton nga mga viewers nga naga-subaybay sa aton nga programa. May the Lord bless you all. Yes, thank you. And I am now excited to start. Apang sa hindi pa mga kauturan, ako na naipasalamatan ini nga aton mga sponsors nga worth mentioning sa aton nga media ministry. Ang mga Mendoza nga mga mag-asawa Mark and Merrill, ang mga mag-asawa nga mga Estrada, G. Sir Alvin Estrada, mag-asawa nga si Mr. and Mrs. Alvin Almonte, ang mag-asawa nga Johan and Myla Susana, ang mga mag-ulutod nga mga Anili Jonathan and Marlene Trino, ang mga mag-ulutod nga Jenna Sheila and Alex Fidero, ang mag-asawa Susan and Jet Caro, ang mag-asawa Pastor and Doktora Refendor, kag Dr. and Mrs. GC Aragon Jr.
Sa hindi pa mga kauturan magbasa si Sir Edwin sa ngaton sadsaran nga teksto, akon anay duko nato ng aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, kami nagapalapit sa imo, kabay pa nga imo kami buligan pinagi sa balan nga espiritu, nga amon gid masaysay ang leksyon sa sini nga semana. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Wala kita sa ilunggong nga Biblia. Akon pangabayon si Sir Edwin pagbasa sa in English ang aton nga leksyon. Ang sa uluhon naton nga teksto makita sa 1 Corinthians 10 verse 6 sa English Standard Version akon pagabasahon. Now these things took place as examples for us, that we might not desire evil as they did. Okay. Amo na mga kauturan ang eksplikasyon ni Apostle Paul sa eksperyensya sa mga Israenon sa pagsulod nila sa dutang saad. Mga kauturan, as what I've said, ari kita sa leksyon 11 para sa September 4 tubtob September 11. Longing for more. Pastor, ang atong leksyon, as what I have mentioned, daw theological, daw sang ligad ng mga simana, biological, okay, by bibliography sa mga katawan, si Joseph, si Elias, so forth and on. Karon niya, daw hindi karakter ang atong katunan. But it is more on hermeneutics, biblical interpretation. It is more on type and antitype system nga ginamatunan naton sa Biblia. Yes. And it is about the model. It is about the example of the people of Israel nga nakasulod sulod sila sa Kanaan after sila for 40 years sa wilderness. Nakasulod sila apang siling ni Apostle Paul. Wala kamo naka-experience sang matuod nga kapahawayan. Nga na-record sa Hebrehanon 4. Yes, Doc. Munta nyo. Matuod na, Doc, nga ining aton leksyon medyo may gamay nga kabudlayan tungod kay ginadala niya ang hermeneutics ang muning typology ang pagtuon sang mga prophetic symbols, although hindi siya predictive in nature, pero ini siya nagapaathag sang mga realities. Ano ining mga realities? Amo ini ang Old Testament realities nga mga katawhan, mga persons, historical events, institutions nga makitaan sa Old Testament nga sa diin ang New Testament writers nag-refer sa ila. Kag ginapakita sang New Testament writers ang espirituhanon nga realidad sa nga implikasyon sa pihak sina nga ginhambal dito sa Old Testament nga ining spiritual reality sa New Testament is greater than that. So madamo ining klase nga pagpaathag nga makita naton sa Biblia kag actually kung aton tan-awon ang prinsipyo daw kaangay ini nga ang biblical writers gina-interpretar niya ang Old Testament, no, or ang Bible naga-interpretar sang Old Testament models, representations ginhambal mo kay na ginapakita lamang diri nga mayara sa ginatawag nga unity ang Biblia. Actually ang aton nga leksyon nagahambal diri nga ini nga mga models, ini nga mga activities, ini mga institutions according to the lesson points to a larger heavenly realities. Gani ang ginhambal diri sa title, Longing for More. Kay nga aman may ara sa nga ginhambal dito nagahandom pagitong ang mga dalagko nga dapat ipakita kag ginpaathag gina siya sa New Testament. So makita nato ang Revelation really progressive. Amen. Kanami mga kauturan sa explikasyon ni Pastor Montaño. Sa aton nga leksyon sa introduction, Edwin, naghambal, nag-missionar sang museum sa New York.
ang the Queen's Museum. Nga sa diin, almost 1,000 square meters ang kadakoon nga ang bilog nga syudad sang New York daw ginbutangan nila sang representasyon, may model nga ang street, ang mga dalan, ang mga building nga kung imo magkadto ka to sa museum maintindihan mo ang bilog nga New York. So do amo man na when God said nga Moses himo ka sang sanctuaryo, heavenly, earthly nimo nga maintindihan nga amo gali na ang heavenly sanctuary. Okay. Sa aton nga Sunday nga leksyon, si Redwin nag-mentionar about sang experience sang mga Israelinon sa pagtabok sa ano ni sa may Red Sea. Anong mga punto nga aton makita diri Sir Redwin? Okay, Doc. Aton makita diri nga ang Ginoo nagamit sa mga butang diri sa kalibutan nga magpaintindi sa aton kung ano itong mga butang nga makita naton sa langit. Kag ini diri aton makita kung ano ka importanteng mga experience siya nila dito sa deserto nga pinaagi sa mga examples. No, kag ini I mean yung mga types amin siyang nagpakita sang bautismo ni Kristo. So itong mga mana, no, pagkaon nga hali sa langit, amin ni nagpakita sa aton nga amin ni aton nga spiritual food. Itong pag-inom nila sa tubig dito sa Israel, di ba? Amin ni nagpakita nga nga rock, amin na siya si Jesus Christ. Yes. Kag itong bread nga o tinapay nga nagahatag sin kaboy amo mangyapon na si Kristo kag ang living water. So ang Biblia no nagpaintindi sa aton sang kamatuoran nga ini siya may mga kahulugan man sa aton nga pangabuhi sa mga panahon. Ay kanami mga kataran. That's correct. Nga si Pablo nagmensionar sa 1 Corinthians 10 verses 1 to 11 nga sa pagtabok sa mga Israelinon sa mapulang dagat, halin sila sa may kahulipnan, slavery from Egypt. Nagmensionar si Pablo nga sila ginbautismuan. Yes. So, wala gito nga no sila sa tubig, but it is a replica, it is a representation sang model nga kung kita magbaton man kay Kristo sa santos nga bautismo. Yes, how about the sanctuary, Pastor? Anong imo mahambal sa nadri? Kay ti si Moses ginsugo nga maghimo sang sanctuaryo. Kag iya gin hambal sang Ginoo nga sundon mo ang instruction gang imo nakita nga sanctuaryo sa langit. So mahatag ko gamay komentaryo gamay Yes, Pastor sa realidad nga natabo bala dito sa Old Testament. Nga ginhambal dito sa nga unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 1 pakadto sa 11 nahanungod sa experience sa wilderness experience nila Moses, especially the crossing of the Red Sea, and then they were under the pillar of cloud sa ilang panglakaton. Ini mga historical events ni Pastor. Historical events nga makita naton bala ang pattern nga ang New Testament writers iya nga gin-interpretar ang natabo sa past, iya nga gin-interpretar kag iya nga gin-apply ini sa present sa New Testament experience about baptism. About baptism nagahambal siya nga they were baptized here, they were baptized by it's a kung mahambal naton ang baptism, Pastor, na kaangay ni nga naka may ara bala sang kahilwayan halin sa kaulipnan. Sang sala. Sa ginhambal mo kaina. So amo tong natabo dito sa Old Testament daw may ara sila sang kahilwayan kag karon may ara pag dalag ko pag ang realidad nga ang bautismo amo ni ang kahilwayan man sa sala. So amo man so diri man sa sanctuary do amo man makita naton ang teksto diri sa Exodus 25 bersikulo 9 nga sa diin
si Pablo man naga-explicar naga-explain man siya nga ining wilderness or ining sanctuary experience or wilderness sanctuary. Isa man siya ka model nga nagatudlo man sang realidad nga mayara bagid nga dako pa nga sanctuary, heavenly sanctuary. The real The sanctuary. real sanctuary nga magatudlo man sa aton sang dalan pakadto sa kaluwasan, sa kapahuwayan, redemption. Amo man to natabo sa Old Testament. Kag mas greater pagid ang sa New Testament. Ay kanami mga kauturan sa eksplikasyon ni Pastor Montaño, ni Dr. Montaño. Nga ato ang ginhambal ni Pablo sa 1 Corinthians nga bautismo. Nga ginbautismohan sila is a replica, is the representation. Kay ti nakagwa sila mo sa kaulipnan, sa aton pa nakapahuway sila. Ti karon amo man na nga kon kita mabautismohan kay Kristo, we will experience rest as well. Matuod na mga kauturan. Ano ni nga rest, Sir Edwin, ang aton ma-experience yan kung kita yara kay Kristo. Okay. Dok, amin ni siyang kapawayan nga kung sa diin, wala na kita sing paghibi, wala na kita sing pagpangabudlay. Kag ang mga butang wala nga makadugang sing gamo sa aton nga pangunahuna, Yes, mawala gid ito that's tanan. correct. Mga kauturan, iba gid just Sir Edwin, Doc Vic, ang tao nga ara kay Kristo. Sang sa wala Kristo. Kay kung wala ka Kristo, daw wala kaya tumong, daw ay kaya direction. Pero kung ara kay Kristo, daw ang panimalay, ang mga balang kung si Kristo ara sa balay, wala away-away. Kanami isang panimalay when Christ is in the home. Yeah. Pero kung wala si Kristo sa balay, kasamok. Kaya amo na ang ginamensyonan diri ni Pablo nga kapahuwayan. Yes. Another rest, Pastor, nakasulod gin man ang mga Israelinon dito sa may wala pagalino. Ari pa kita about the blood, Pastor, sa aton nga Monday nga election. Can you please tell us about this? Again, ining rituals kag sacrifices, Doc, amo man ni siya ang isa man ni ka type or symbols o models nga makita naton masami sa Old Testament. Nga nagatudlo man sang realidad, either event siya, tao ba siya, or isa ka institusyon sa sining aspeto, isa ini ka institusyon kay ritual sa sanctuary, or isa man siya ka aktibidades, or isa man siya ka historical event nga makita naton dira nga permi nga ginahimo sang Old Testament believers. Kag si Pablo nagahambal man sang mga activity, gi-interpretar niya man ini. No, gi-interpretar niya like the sprinkling of the blood, okay? Kinahanglan ang dugo ipahid dito sa sungay, sa horn sang altar, kag may ara sang mga prescriptions nga kinahanglan himuon. Kag ini ang hambal ni Pablo, ini siya nagatudlo nanungod sa ginatawag nga atonement. Anong ganining atonement sa Ilonggo? It's all about the atonement, ang pagpasaylo sa aton nga mga kasalanan. Kag nahimo ini siya nga model ni siya of the atonement Christ brings to us when he sang napatay siya dito sa cross sa Calvary. This is the death of Jesus Christ. Kaangay man sang natabo dito sa Old Testament, nga sa Old Testament ang kamatayon amo man maghatag sa ila sang, kung magatuo sila sa kamatayon sang animal, maghatag na ini sa ila sang kapahawayan pasayloan sa ilang sala. Apang mas dako pagid ang sa atong Ginoong Hesus kay nga kaisa niya lang nga ginhimo dito sa Old Testament. Sige mo sala. Linibo nga sapat ginapamatay ito, ginapahid kag gina-apply sa umuman na siya. Mas dako pagid ang kapahuwayan sa hambal ni Pablo. Okay, Sir Edwin, about the blood, anong imo matugda sa Doc, sa akong nga nabasa sa aton nga leksyon, no? Yes. Ang mga offerings, ang iba-iba nga mga pamaagisan pag-worship nila nagapakita ni isang dako nga kamatuoran sa Biblia. Kag aton man diri nga kinahanglan nga may balaan naton kung ano kay ang tawo naga-worship kag nagahatag sila sang amoy ni nga mga offerings. So
pinagi sini sa mga examples nga gipakita sa aton nga leksyon na mas makabuli gini sa aton sang dako pa gid nga pag-intindi sa aton nga mga pamaagi kung nano kay ginahimo naton ini nga mga ritual. So ining dugo, no, ang blood, amin ni siyang isa ka dako nga importante sa part sang aton nga kapasayloan sa Ginoo sa aton. Kung aton gani kitaon, ang dugo amin ni siya ang pinaka mahigko nga butang diri sa kalibutan nga kaangay sa atong sala. And amin ni siya ang pamaagi ni Kristo kung sa diin nga nahimo kita, no, nga malinis sa iya kag iniman ang mga offerings amin ni siyang nagapakita sa aton nga ang ginahimo subong sa atong Ginoo siya nagapreparar sa aton para nga kita maluwas. Amen. Sir Edwin, nag-mentionar ka nga blood is life. Nga ang dugo kabuhi. Parang mamalan, Pastor, nakakita kita dugo sa dalan. Nagakuro kita, nga ngidlis kita because that's life. Nga nausik. Kaya mo man na si Kristo, ang dugo iya nga ginusik sa Kalbaryo para lang nga kita may kaluwasan. So every time nga ginahimo ina sa Old Testament, it represent symbol ina sang kamatayon ni Kristo sa cross nga ginamensionar, ginawali ni Pablo sa New Testament time, referring sa experience sang old. Yes. Ano ni Pastor ang Tuesday na to? The example of rest. Can you please, kanami sini nga punto nga nakasulod na manggid sila sa Kanaan. Pero what happened, Pastor? Ini example of rest. Halin sa Tuesday, Wednesday, Thursday, kag Friday, ang writer sang aton nga lesson, iya nga ginpaathag na ang konsepto sang rest pinaagi sa paggamit sang typology as one of the hermeneutical principles pag-interpretar sini. Kag ginhambal niya diri sa naghambal siya sang teksto diri sa Hebrews chapter 4 verses 1 to 11. Amo ni ang key text gidya nga nagatudlo sa aton kung paano naton i-interpretar man ang kapahuwayan, ang rest. So nagahambal diri si Pablo, nagahambal diri nga mayara gid man kapahuwayan ang mga katawhan sang Ginoo in the Old Testament. Kay nagatan-aw kita sang events in the Old Testament. Nakasulod gid man sila sa kapahuwayan inang mga tawhan sang nagsulod na sila sa Kanaan. Nakasulod na apang ina nga kapahuwayan hindi gid final. Hindi gid final kay nga aman kay bisan subong gani hindi man nila na-possess inang land, inaway pa sila sinang land. Bisan pa na ara na sila sa duta nga ginsaad nga ginhatag sa Ginoo sa ila, apang bangot sa ilang pagkamali na pason ay gid sila sang kapahuwayan. So may nga tani pahuway gid pahuway tani sila. So nagalong pagid ba, nagalong may ara pagid sang hindi pa kumpleto. Hindi pa kumpleto. May ara pagid sang greater realities nga matabo nga sa diin ang mga katawhan sang Dios ilabi na kita man. Kaya ang katawhan sang Israel kita man spiritual Israel. Yes. So makaangkon gid man sang kapahuwayan kay dira na maangkon pinaagi sa kay Ginoong Hesus. So amo nang ginahambal sang Hebrehanon 4 nga may ara kapahuwayan. There is another rest For the people of God. for the people of God. Mga kauturan ining Hebrehanon, Pastor kag Sir Edwin damo sining siyang debate. Yes. Naghambal ini siya sang hindi nato manigar ini nga ang ihimblog gamit sang writer sang Hebrehanon ang 7th day Sabbath ay kapitong adlaw nga nagpahuway. Pero wala ini nagahambal gid sang ikapitong adlaw. Ginhimo lang ang ikapitong adlaw nga ihimplo nga sa pagsulod sa mga Israelinon sa Kanaan. Tani nabi na makapahuway na sila. Apang tungod sa ilang pagkabatinggilan, tungod sa ilang pagkatigas ang ilang tagipusoon, hindi nila na-experience yan ang matuod-tuod nga pagpahuway. Nga tani ang Kanaan niya is a land flowing with milk and honey. Nga pagsulod nila, tawhay tani sila. Pero pagsulod nila to damo pa sang gamo, damo pa away, wala gid sila katilaw, katisting sang real rest. That's why si Pablo nagsiling nga there is another rest. Yes, Sir Edwin. Anong imo contribution? Okay, Doc. Ang aton nga leksyon diri no sa Tuesday,
kung aton makita nga nagapaabot siya sa aton nga hindi kita bala mag-give up. Mm, Nga magpabilin kita nga loyal sa Yes. kamaturan sa gipaabot sang Ginoo sa aton. Kag kung aton makita nga ang Ginoo nag-lead sa atong kinabuhi, no? Aton gid nga tinguhaon nga kita mismo mag-pay attention sa pag-lead sang Ginoo sa aton. Kay sabi gani nga ang aton bala bug-os nga pag-surrender sa atong kaugalingon sa Ginoo kag ang pagbato naton sa iya mga pamaagi para sa aton kaugalingon amoy ni siyang sekreto, no? Amin sekreto nga makita naton ang matutuon nga kapahoyan sa iya nga gugma sa aton. Okay. Kanami, mga kauturan sa aton nga Wednesday nga election, ginhambal ni Pablo. Ngayon ang mga inyong mga ginikanan, wala nakasulod sa kapahuwayan. Tungod sa ilang pagkabatinggilan, tungod sa ilang pagkatiga, sa ilang kasing-kasing. Matuod din ang mga kauturan nga ang buhi nga nagwa sa Ehipto, wala gid nakasulod sa Kanaan. Ang nakasulod sa Kanaan, ato ang mga ila kabataan nga nagkalatawo dira sa dalanon, sa sulod sa 40 ka mga tinuig. Saton pa, ang nakasulod sa dutang saad sa Kanaan, mga batanon nga edad nila 40 paubos. Amo man na mga kauturan nga sa aton there is a tendency man nga sa aton pagkabatinggilan we will not be able to enter the promised land nga ginhambal sa Ginoo, ang kabuhi nga walay katapusan. Yes, Doc. So kung atong tanon Dok, no, ang Hebrew 4, makita naton dira may duha ka realidad nga ara dira. First, ang isa ka realidad amo ni ang historical event nga natabo sa Old Testament. Nga sa diin ang mga new generation nakasulod sa kapahoyan. Apang kulang pa inang kapahoyan kay may greater reality greater pa nga pa. maabo mo. Kag ara man ang mga ginikanan tungod sa pagkabatinggilin na because they hardened their hearts, wala sila nakasulod sa sina nga kapahoyan nga promise sa ila sang Ginoo. Amo gid man to ang natabo sa sa Old Testament. Apang ang Hebrews 4 sang ginainterpretar ini ni Pablo, naghahambal man siya sang another reality. Yeah. Kag amo ni ang spiritual reality of finding rest, Rest. in Christ. In So Christ. duha ka rest ang ginahambal diri. Duha ka tema rest in Christ kag ang tung isa nga rest atong rest sa type or a model. Model. Nakamit siya sa antitype in which that is in Jesus Christ. So ginhambal mo kaina nga it's not more about Sabbath. Tinuod nga naghambal siya sa versikulo 9 verse 9 about Sabbath ang word Seventh day Sabbath. Sabbatismos ang amo gid na ang amo lang ang word nga gingamit dira kay ang iban dira katapausis na sa Greek pa Dok, no. So ang ginahambal sa katapausis amo ning finding rest, resting in God. Amo nang ginahambal dira. Apang ining diri sa ining gihambal sa Nebi ining Sabbatismos, gingamit lang inis ni Pablo as an illustration. Nga nagamit siya sang kuan mo rest in the new creation bala. Nga may rest sa new creation, kag may ara man rest in Jesus Christ, but in between sining eschatological rest yara dara ang Sabbath rest. Kasi Sabbath rest every week aton ma-experiencehan ang foretaste sang rest nga dito sa old creation sa beginning of the creation of Sabbath kag there is a new creation that there is also Sabbath. So ara magyapon ang Sabbath. Ay kanami mga kauturan nga kada Sabado si Pablo nagmensyona nga kada Sabado sa nga inog pahuway aton ba experience yan ang matutuon nga pahuway nga ginasaad kag tinaghambal siya today o karon nga adlaw inyo may ara pagid nga inyong experience yan nga madako pagid nga pagpahuway before kita magkadto sa aton nga Thursday si Redwin may ara imo pang maidugang sa aton nga Wednesday election. Okay, Doc. No, kung amoy ni siya nga aton nga leksyon, aton gid nga tinguhaon nga kung ang Ginoo magtawag sa aton kag kung gusto gid naton sing kapahawayan, aton gid sabton ang Ginoo nga subong dili na kay buwas pa. Correct. Subong. That's kanami subong gid. Mga kauturan as what we have explained nga may kapahawayan kita kun ara si Kristo sa aton kabuhi. Ang pamilya nga may Kristo may kapahawayan. Yeah. Sa aton nga Wednesday when nagkita, there is another rest. Ano ni Doc ang ginamensionar ni Pablo sa Hebrews? Sa Hebrews, 4. there is another rest for the people of God. Of God. Okay, may ara gid man sang kapahoyan nga
gina-expectar naton, gina-anticipate naton. Kag inang kapahoyan, amo nang kapahoyan nga makita lamang naton sa atong Ginoong Hesus. Ini nga kapahoyan, amo ni ang kapahoyan sa halin sa kaalipnan sang aton nga sala, no. May ara kita kapahoyan sila. Kaangay sang kapahoyan nga na-experiensyahan sa mga Israelita sa Old Testament nga sang nakasulod sila sang kapahoyan, sa nakasulod sila sa Kanaan, mayara sila sang kapahoyan, apang ina nga kapahoyan temporaryo lamang kay nga man ginatake man gani sila sa mga kaaway from time to time may ginamo sa ila. But there will come a time nga pinaagi kay Kristo mo ni ginawali bala ni Pablo nga mayara gid man sang dako nga kapahoyan sa iya. So kinahanglan ara dara ang aton nga kinahanglan ang pagpati pagtuo dara sa iya kay amo lamang ang paagi nga makasulod kita sa sina nga kapahoyan. Yes, And and that's pwede man na ma-apply sa aton. Yes, and that's correct mga kauturan. Every time nga kung ara kita kay Kristo, gapaabot kita sang dako nga kapahuyan. Yeah. So, kada Sabado mga kauturan, kita ang mga Adventista, kada Sabado, mabatsagan tagidya pastor ang diferensya kumpara sa iban nga adlaw. Na ti daw kamagaan sang aton nga pangunahuna, daw nag-enjoy kita sang simba, nag-enjoy kita patlak, nag-enjoy kita fellowship. And that's just a replica of the greater fellowship dito sa Ginarian, Sir Edwin. Amo yun siya, Dok, nga sa pagbasa ko sa aton nga leksyon, no? Ako nakita nga, ining Sabbath rest, gali, amo ni siya ang like, small taste lang, ini siya sa end time kanami, rest isang nga, punto mo. end time rest nga, pwede natin mabatsagan sa umalabot. Yes. Mga kauturan, wala gid namon guro mahatag ang madalom-dalom, pero kami ni Sir Edwin, ni Doc Montanio, na kahibalo mga kauturan nga, we have enough nga na ani nasaghaw naton sa aton nga leksyon sa sini nga semana. Akon kuhaan si Doc Montanio sang iyang final word. Thank you, Doc. Kaangay sang Old Testament nga ang mga katawhan sa Dios nakasulod gid man sila sa Kanaan. Kag nakaangkon gid man sila sang kapahoyan apang ina nga kadalagan temporaryo lamang kay nga aman bangod kay wala gid nila totally na experience ang rest because they continue to disobey the Lord. Disobey. Padayon nila. Kag ini magahatag sa aton sang leksyon kay ang mga models ang representation sa Old Testament magaserbi ni siya nga example sa aton para kita nga na makabasa kag makakita sa mga panghitabo hindi na ni maliwat ang experiences sa aton nga kinabuhi. Yeah. So makaangkon lamang kita. Paano naton ni ma-apply? Makaangkon lamang naton kita o kita sang kapahuyan. Dira kay Kristo kay siya ang ara sa iyang kapahuyan. Kung padayon kitang magatuo sa iya. Kung padayon naton ginapadayon naton ang aton nga relasyon sa iya kay pinaagi lamang sa kay Ginoong Hesus yara ang kapahuyan. Amen. Yes, Sir Edwin, last word nimo. Ang akong, Dok, nga mapabili, no, sa atong mga viewers nga ang Biblia nagpakita sang mali nga nahimo sang aton mga inikanan sa una, no. Kag kung aton man inihimuon liwat, ini siya makahimo nga ma-fail kita sa pag-enter sa kapahoyan nga ginhatag sang Ginoo sa aton. So kung ang Ginoo mag-lead sa atong kabuhi subong, kag ang Ginoo magtawag sa aton gid siya sing sabaton nga subong dili kay sama. Sa iban pang adlaw. Yes, mga kauturan. Ang mga Israelino, nakasulod sila sa dutang saad. Pero hindi gid amo ang ila na eksperyensyahan kung sila lang tani nagatuman kag hindi lang tani sila tigas ang tingkoy, mga kauturan. They would have experienced the real rest sa dutang saad. Tiya mo man na sa aton mga kauturan, sa aton subong nga pagpanglakatan. Kabay pa nga hindi naton ma-experience yan. Ang na-experience yan sa mga katawan sa unang nga panahon. Nga tungod sa ilang katiga, sa ilang tagipuson, sa ilang kasing-kasing. Hindi nila na-experience yan ang matuod nga pahuway sa kada adlaw nga pahuway. Mga kauturan, matutumbala kita sa pagalagad sa Ginoo. Kay kada Sabado, ma-experience yan ginaton ang diferensya. Ang katuod nga kapahuwayan sa adlaw nga pahuway. Kag ini mga tinipsing lamang nga mga experience naton diri sa duta. One day we will have a greater experience kung dito na kita
sa promised land nga ginsaad sang Ginoo sa aton ang bagong langit kag bagong duta. Akon pangabayon si Pastor Montaño sa pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Mga muyo kita. Ginahatag namon ang pagdayaw sa imo, Ginoo, pagpasalamat kag pagsimba. Bangod sa paghatag nimo sa amon sang imong dako nga gasa nga pinaagi sa kay Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Mayara kami sang kapahuwayan. Ginoo, sa amon nga pagpanglakaton sa sining nga kalibutan, tama na gid kabugat. Madamo nga eksperyensya nga nagahatag sang dako nga lulan sa amon nga kinabuhi. Apan ginapasalamatan ka namon, Ginoo, nga pinaagi sa among manluluwas nga si Ginoong Hesus. Ikaw nagpromisa nga mayara kami sang kapahuwayan. Kag Ginoo, kabay pa nga tagaan nimo ka kami sang kabakot, sang kusog, nga padayon kami sa amon nga relasyon dara sa amon manluluwas. Ginapasalamatan ka man namon, Ginoo, bangod sa adlaw nga Sabado nga pinaagi sini. Amon ma-experiensyahan ang foretaste of that rest nga promise nimo sa amon. Madamo ang salamat, Ginoo, sa pagbendisyon nimo sa amon tanan, labi na sa amon nga mga viewers nga nagapamati sini nga programa. Sa ngalan ni Ginoong Hesus kami nagaampo. Amen.